May bago naman kita nga post. Last na ni. Pero medyo may pagka-green. May kabasto sunlight. Gani masuggest ko lang sa mga matinlo. Feeling virgin. Santo-santohon. Exit. Dali. Exit kag magkayab ka mo sa kalangitan. Pwede. Pero kung mga nabilin, kag daw willing sang may binastos life, pongko plastar pamate. Kay sugudan ta naman ang bag-o nga post. Pero antisin na, siyempre, manamyawa na kita. Mga taga-Hordan, gimarasmi nga daw sa inyo. Tani ka mo naman ang aras sa mayo aking tangan. Kag madamong salamat sa inyo paglantaw. Kapag pala yung pagsuporta sa akong mga videos, halong gid kamo dira. Hindi ta na pagpadugayon kay iban excited na sa bago nga post. Madam, please hide my identity lang. Ako si Inday, madam. Taga Dumalag Kapis. Kag ang akong storya party ni kay Choy Piping nga isa ka albularyo sa Pihak Sitio. Madam, 3 na kaadlaw nga nagasinakit ang tiyan ko kag wala ko gana magkaon. Kag daw ginakumos gidyang akon sulok-sulok. Ti si nanay, gasala man kun maano siya. Malayo kami sa komunidad, madam. Kag daw wala kami access sa mga health facilities. Bangon, Inday. Kay makadto ta kay Choy mo Piping sa Piak Barrio. Hambal ni nanay. Sige, nay. Naghimos ako kag nagdali-dali kami. Sang ato na kami, ginatulok ako ni Choy Piping. Nga gapang dilap-dilap. Kag ang mataya daw ginlansang sa akon batiis kag dughan. Ginaswang ang bata mo. Ara sa lawas siya subong ang demonyo. Diyos ko, ti ano maayo ni sa bata ko, Choy Piping? Ako bahala. Pero magpuli ka sa inyo. Ibilin kami nga duha kay malawig ini nga seremonya. Basi sa imo pa maglukso ang demonyo. So amo to, madam, ginkulbaan si nanay kag naghingagaw puli kag ginbilin niya ako. Abi, Inday, ubaha bayo mo kag hok sa bra mo. Hala, Choy, nga amanukson gidya. Ara sa sulod ng demonyo, dapat mapuga ko liogya para makagwa sa. Wala ako mahimo, madam, kundi sundon siya. Hala, grabe nga kumos iya, madam. Hala, grabe nga kumos iya, madam. Kag daw hindi iniinsakto, kaya ginsum-sum yung chupon ko. Choy, ano na ginahimo mo? Ginapakalaman ko ang demonyo para malagyo. Abi, umahapante mo para matawhay ang kalagyan niya. Hala, Choy, naaamugid na iya. Gusto mo buwasaga? Patay ka na? Kay agawon niyang kalag mo. Wala ko mahimo, madam, kundi sundon ko ang malam. Loyahan ko ikaw sa buli. Patsyuntang suga para mainitan ang demonyo kag malagyo. Ginpatay ang suga, madam, kag ginsuok ang luya. Hala, Choy, hindi na yung buli ko ang ginsuokan mo. Okay lang, Inday. Hindi man niloy ang insuok. Hala, madam, daw wala ako kainchindi sang ginobra sa akon sang tigulang. Nagpuli ako, madam, kag matsyag ko ang lana ara pa sa akon puwerta. Madam, nadula man ang sakit sang tiyan ko gilayon. Pero daw hindi gid ko magpati. Nagbalik ako, madam, pagkaaga kay kinahanglan ko hostisya. Hindi ito insakto ang ginhimo iya. Nagpabulong ako liwat biskan wala na ko balatian kayo disyuta. Daw di ko, madam, ka move on sang kakalam. Hit mo lang na, Inday. Hindi manggid ka bigaon, day.
Ginmulistyahan ka na, nagpanamit ka pa. Ala, sige, beradaha.